Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Marso 19, tuig 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yung tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa ato mga headliners, una sa mga balita lokal. Hanay sa mga negosyante sa Bacolod, wala nagapabor sa transport strike. Retirado nga pulis nga sa insadto sa Bacolod kag Negros Occidental patay sa pagpanglutang sa syudad sang Cotabato. Sa mga nagapanguna nga balita national, petisyon nga saka sa minimum wage mahibaluan antes ang bulan sang Mayo. Samtang pag-impose ang suggested retail price sa manok, ginatun-an sang Department of Agriculture. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:16 kag karon sa ditanya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Wala sang plano si MBCCI President Frank Carbon nga suportahan ang plano sang transport sector para sa duha ka adlaw nga untat biyahe sa maabot nga Lunes kag Martes. Suno kay Carbon, hindi siya pabor sa panawagan sa mga drivers kag operators nga kakasona ang excise tax o kon excise tax. Tungod ako ang mabulig sini para sa build program sang gobyerno sa handom man nga makatag sang bulig sa patag sa negosyo. Ginpanugyan naman ni Carbon sa sektor sang transportasyon nga mas tutukan na lamang ang panawagan para sa fuel subsidy, cash card kag fare increase. Hindi kami mag-support. Pagdahin niyo kami gani ng pangabay at kung mga food drivers, kung pwede pa i-wire nila na
ang ila transport strike. That's Monday, Tuesday, no? Sakpo na nga mga yatlaw. Ang kabahin sa pagpahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Ginkumpirmar ni Councilor Dindo Ramos nga mayara na sang apat ka mga strategic area sa syudad sa Bacolod nga natala na pahamtangan sang bahas nga mag-aakomodar sa mga empleyado sang syudad ka mga pasahero nga maapektuhan sang transport strike sa palaabuton nga Lunes kag Martes. Suno kay Ramos, base sa pinakauli nga impormasyon nga iya nakuha gikan sa tatapan sang alkalde, ini nga mga lugar amo ang Barangay Bata, Estefania, Granada kag Barangay Sumag. Dugang pa ni Ramos padayon pa nga ginaplansya sang City Mayor's Office ang nagakaigong sistema sa pagbiyahe sini nga mga bus apang ginrekomendar nga kung mahimo temprano pa nga maumpisahan ng ilang mga trips. Ano yan pa sang konsehal sa publiko nga kung mahimo hulaton nga makapagwa sang final advisory ang syudad paagiman sa Facebook page sang Public Information Office o kon PIO. Sa dugang pa nga balita lokal, patay ang retirado nga pulis matapos ginluthang sa syudad sang Cotabato kay nasang aga. Ang napatay ginkilala sa kay retired Colonel Roland Valquin nga nagaserbi bilang City Public Officer sa syudad sang Cotabato. Sa isa ka Facebook post, ginkondenar ni Cotabato City Mayor Cynthia Giani Sayadi ang pagpatay kay Valquin nga iya ginlaragway nga maisog sa panindugan ilabi na sa pag-implementar sa mga kasuguan sa syudad. Subong man mabuot kag masaligan nga abyan. Suno kay Sayadi, natabo ang insidente kay nasang aga sa diin, nagapatigayon sang routine rounds ang composite quarantine team sa nagkalain-lain nga establishmento sa syudad agod o sisaon ko nagasunod sa minimum health protocol. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang otoridad sa motibo sang pagpatay. Si Balkin ang nakaagi assign sadto sa Hinigaran Mobile Force Company kag Bacolod City Police Office. Sa katapusan nga balita lokal, tatlo o kung patay ang tatlo ka mga Salvadorian samtang pilason man ang iban pa nila ka mga kaupod sa natabo nga aksidente pasado las 12 sang udto kay na sa Banwa sang Himalalod sa probinsya sang Negros Oriental. Ang napatay ginkilala nga sanday Pastor Eliazar Pontiliano, Erodita Gakang kag ang bata sini nga si Ruel. Lunsay nagapuyo sa sitio Tuburan sa Barangay Pandanon, Banwa sang DSB. Sa interview sa Aksyon Radyo kay Judy Gakang, isa sa nakaluwas sa aksidente, 20 sila sa ang sakay sa van nga nagikan sa Negros Oriental kag papuli na sa DSB. Apang sa kurbada nga bahin sa Banwa sang Himalalod, aksidente nga nabungguan sang 10-wheeler truck ang ilavan nga nagresulta sa 3 ang patay kag 6 ang pilason. Ang mga napilasan ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, samtang ang nagkanamatay na haya sa morgue sang Himalalod kag natalanan naman nga ipaidalom sa postmortem examination. Sa karon, nagapadayon pang investigasyon sa otoridad angot sa natabo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Sandon Plus Gold isa ka food supplement capsule nga nagabulig pa
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG sa isa ka business establishment. Mayong gabi sa atong mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Melvin Peñafiel. Good evening dira sa imo, sir. Sa kay Inday Atiya Kimiriman dira sa Banwa sa Morsha mayong gabi man. Sa kay Ma'am Lorna Diligencia, love you all. Sige, love you too. Sa kay Sir Hill Javier, good evening. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi man dira sa imo, sir. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi. Kag salamat kin sa mga monitor. Si Sir Neil Soles, good evening man. Si Christian Bea Dalisay, good evening. I think ano ko nisa? Schoolmate sa UNOR. Sige, thank you so much. Sa kay Sir Ray Flores Baryoga, dala sa may DSB sa Pandanon, mayong gabi dala sa imo, sir. Sa kay Sir Embong Diocampo, padayon ko nga naga-monitor sa may Maaw, Bago City. Sige. Thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor. Sa kay Ma'am Milagros Makayan, ang retired principal sa Felisa Elementary School, and also sa kay Ma'am Lourdes Guanzon sa Handumanan Elementary School. Good evening dira. Sa kay Ma'am Beth Aperocho de la Torre, good evening and God bless. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, do na sawahan ko naglipot. Ma'am Elizabeth, good evening dira sa imo. Stay safe and God bless man. Okay? Sige, padala lang sa inyo ng mga messages kay basahon ta lang na. Ang inyong mga greetings sa sumong iya nga gabi, 'di ba? Mafeel na naton kakapaang na no. Pero ko yan naka-jacket, naka-coat gali I mean. Pero kung magwati, ginot is the feeling. Si Sir Isagane Baldove. Check na ni pag-pronounce ko sa imo nga apelyido, sir. Good evening, watching live from Isabela Negros Occidental. More power to you. Yes, thank you so much, good sir. And halong kamo dira sa may Banwa sa Isabela. He is a teacher from Isabela City. Pa-city ng si Isabela. Banwa ang Isabela Okay, thank you so much, good sir Isagani Baldove. Ngayon na nga pag-monitor with your mga co-teachers, no, sa he is a high school teacher sa Isabela National High School. Sige. Thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor. From time to time, refresh ko lang kay kisa ako, hindi mo na pag-i-refresh no, hindi mo gud mabasahan ang inyo diri nga mga greetings. Si Sir Edward Alihano, mayong gabi man dira sa imo, sir. Lawig pa action JM, lawig pa. Lawig pa? Sige Dua na lang. Ate, sige, pagbalik ko na lang karon i-share ko ni ang aton nga nga pahibalo, no? Pahibalo sa aton yung mga ka-action sa mga gusto dira nga mag-apply, di ba? As a volunteer reporter. So, standby sa aton mga ka-action, ihatag ko na karon ang dugang nga details.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante Una sa aksyon! Kag sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita nasyonal, mahibaluan antes ang bulan sa Mayo kung ano ang desisyon sa Department of Labor and Employment o kondole. Bay kang tanan sa mga petisyon nga pasakaan ng minimum wages sa bilog ng pungsod. Suno kay DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay, ginatrabaho na ini sa tanan nga Regional Wage Board kag naghatag na sang direktiba nga kinahanglan padasigon ang proseso. Una diri nagpatigayon sa rally ang Labor Union nga Alliance Unity for Wage Increase Now sa tuwang sang Wage Board Office sa National Capital Region. Agod nga padalion ang approval sa petisyon nga ipasaka sa 750 pesos ang minimum wage. Samtang ginapilar naman sa Trade Union Congress of the Philippines nga sakaan sang 470 pesos ang minimum wage o kung himuon nga 1,007 ang kada adlaw nga sweldo sa mga empleyado sa NCR. Ginatunan sa karon sa Department of Agriculture ang posibilidad nga mag-impose sang suggested retail price o kon SRP sa manok agud makontrol ang sobra-sobra nga pagpasaka sa presyo sang commodities tungod man sa pagsaka sa presyo sang gatong. Nag-aapilar naman si DA Assistant Secretary Noel Reyes sa mga market vendors nga hindi pagpatamaan ang pagpasaka sa presyo. Nagalaom si Reyes nga magahinay-hinay ang mga market vendors tungod ang tanan apektado man sa mataas nga presyo sang gatong. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Ang eksperyensya ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso subong man ang 23 sinikatuig sa public service amo ang naghanda sa iya sa pagpapili bilang presidente sa piyaksang pila ka mga nagakontra. Sa virtual meeting kaupod sa mga miyembro sang Filipino-American community nga nabase sa Los Angeles, California, ginpahayag ni Dumagoso nga ang kalawigon niya sa serbisyo amo nagtudlo sa iya nga hatagan balor ang pagtingwa kag paghangop sa masa. Suno pa sa Action Democratico Standard Bearer nga ang koneksyon sa publiko amo ang nagpabakod sa iya kag nangin tutok sa nga iya pang gobyerno sa magsulod ini sa public service. Una sa balita! Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyong ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Marso 19, tuig 2022. Sa liwatang iyong balita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.